Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 54. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. UIEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo gikita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Action Brian, mayong gabi. Aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakas sang aton jimpo sininga gatino Huwebes kita karon Nobyembre 18 tuig 2021. Si low pressure area nagapasaka siya sa babaw. Ari na siya subong sa Catanduanes, no. Nagaanta din siya sa distansya 345 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Birak, Catanduanes sa 14.1 degrees north, 127.4 degrees east sa aton coordinates grid. Malayo-layo hindi siya sa aton. Nagaupo din siya sa ITCC. Nag-abito sa Palawan, diri sa aton sa Kabisayan, kag Mindanao. Upod ang Kabikulan, kaprobinsyanan sa Samar. May dulot ini magalumon ang kalangitan nga may laptang pagtupa sang ulan kag pagpanagbukob. Tugay ni sang LPA ginaupdan sang ITCC. Ang ikaduwa nga weather system naton dominante sa gihapon ang hangin amihan o northeast monsoon. Nag-apekto naman sa naaminan sa central sang Luzon nga may pag-uum ang ilang kalangitan basta sa magalumon ang kahawaan. May naligwin manini nga mga mahinay kung manipis man nga mga pagulan. Nag-aapekto siya sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa Luzon. Mindanao kag sa iban nga bahin sa Kabisayan. Daw naupod na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Mayad-ayad ang aton tiempo, may pag-uum ang kahawaan. Basta sa magalumon ng aton kalangitan. May dalaman inaligwin nga mga pagulan. O kung pagpanaguob nga halin ini sa ITCC. Ang Northern Luzon, kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sa ngangin halin sa naaminan na silangan gihapon nga may kasarangan basta nga mabalod ang kadagatan. Sa Mindanao kag sa iban nga bahin sa Kabisayan, napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sa hangin magahalin sa naaminhan pakadto naaminan na silangan may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So balik kita sa aton localized forecast Western Visayas. May pag-uuman ang aton nga kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala lang ni siya na liquid nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob. Kagari kita sa idalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin. Magahalin sa gihapon na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan.
northeast to east aton mabatagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gain warning advisory sa aton baybayon nagapabilin sa Makanayas sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya sa gihapon may takos siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical type. Kag alas 10:32 sininga gabi ang aton nga alas 10:22 ang aton nga tao 1.5 metro ang kadalumon. Ang una sa alas 5:22 karon sa kagahon 0.0 metro ang kanabugon. Alas 5:40 kon alas 5:18 sininga hapon natulog si haring adlaw magabutsak naman siya alas 5:40 buhat sa aga. Kag sa gihapon nari kita 25 hasta 31 degrees Celsius. 37 o kon 87.8 degrees Fahrenheit. So amo na siya sa iban nga lugar nagaulan no. May sunod ba ni siya nga low pressure area ati pabuton ta nga semana no. Siyam katayog ang aton bulkan kanlaon. Hindi siya visible na kulapan ni sang galom sa gihapon ang iyang guab kag may gamay nga paglusgiyo sa iyang abaga. Slightly inflated no ang iyang ground deformation 337 tonelada ang asopre nga ginbugaya sang pitsa 16 Nobyembre. Paabiso sa gihapon sa DOST FIVOLX in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center in Liquidi. Sa gihapon mapasudlan ang 4 km permanent danger zone. Gihapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon. So earthquake information daw kita may nakita nagtayog di sa occidental sa oriental side naton sa isla sang Negros Action Brine. So amni nakasang aton nga timpo kay Bulkan Kanlaon ka balita sa sulutay sa aton palibot sa aton monitoring alert warning system. May kay tulutaw hay gid palibot ta. Muna ning ulo LPA nagapaulan-ulan kag normal nga ulan na Sir Gan no. Sir Gan, salamat gid may gabi. Mayang gabi. Yes sir. Matulutawagin man palibot mga ka-aksyon tiyan mo na maulanon nga panahon ha. Hindi gid dapat kita magkumpiyansa man kay didto gani sa Iligan na mention ko ni sa inyo last 2 nights ago ano. Atong balay blang nga naga-star sa kilid sang Bakyas nga narusdakan sang Bakyas. Ahay. Ting iya kabataan daw 5 gito kabilog ubos gito iya patay. Halin sa 7 ka bulan kag hasta sa 8 ka tuig to. Inubos gid patay sining landslide mga ka-aksyon pertis pagkasubo. Amo sina dapat lulikaw-likaw na lang kamuda sa bulubanglin abi ngita kamo sang medyo patag-patag da. Okay ka delikado kid. No? Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasubahan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1 na subong adlaw Webes kita Nobyembre 18 na 2021. Action firing line. Mayara na gid lamang kita sa 37 dias ang nabilin kag Pasko na samtang 44 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibag-o nga pagpanghangkat sa aton kabuhi tuig 2022. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account pag-aksyon. Ang aton sa nga text hotline yari sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Ang pamangkot ko subong nga gabi daw ginapreparahan na gid subong sang Department of Education kag nagaayo man sila sa local government unit nga assess nyo da ang inyo sininga o i-assess nyo da ang inyo sininga lugar kung pwede nagkikita ka bukas all the way mga kaksyon sining F2F o kung face-to-face nga klase naton limited sa palaaboton nga Enero 2022. Action firing line. Di kamong pamangkuton ko sa amon nga situation naton nga hindi pagid man 100% nga
inang nyo normal kita kay everyday way man ganubo sa 2 digits pa ang Bacolod kag Negros ang kaso ni COVID-19. Pabor na bala kamo nga magabukas na kita sa aton nga face to face sa Iniro abi, no? If in case gidman abi kamo na kay problema subong ang estudyante ang iban way nakapabakuna kag madamo man sang mga manunudlo nga wala man makapabakuna. Sino pareho ang problema nga ginatubang subong sa Department of Education. So inyo lang kuan pananawan nyo kung sugot kamo o kung hindi mga kaksyon. Ipadala dira sa number gin-mention ko and then dira man sa aton sining live Facebook mga kaksyon. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. On board na, Tub-Tub Las 9, tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Dito sa La Castellana, tiyamo to, atong hinablos nga dinuslak yang tiyo niya. Bangod gid lamang sa sinugiray inisog kag hinubog ti patay ang tiyo mga kakson. Lain pa to kay ang utod sang napatay ni Kapitan pa. Grabing dalasang kuanok mga kahulubog nga ilimno no. Sa Don Salvador Benedicto ay ano mga precautions sa dapat ibutang tada subong man sa pinakalikuan gidabla sang talos da. Dumduman nyo nga may na-aksidente da nga series, siguro mga 2019 pa to. Yang series, umawas da ang patay, kung di ka magsala, 5 to mo. Kahapon, may umawas tong wing van, nga may karga nga mga paho, dalon to katani sa Metro Manila mga kaksyon. May lang kay wagid magkalataw, antong helper niya kagang driver, nagkalasuso tong ulo nila. Wala pa makuha ang wing van, sini nga adlaw, may ara naman to umawas, di ba? Sa buli sining daan nga naglumpat kahapon. Wing van man gihapon. O way sa kaliko, rumikta ti subong, duwa na to sila gasundanay ho. Sa may ining lugar nga mau kadelikado. Abi hinay-hinay gid paglabot yo da sa may Kwanbla, sa may Leon da, no? Abi kuan na kamo control na gid galing kay dulaan kuno pri no. Ti kinanglan sa control sa driver da kag check nyo gid ang inyo nga mga salakyan baw kadelikado gina basi umawas kamo kag rumikta gid sa bakyas to. Ang iban nga balita mga kaksyon sining adlaw may ginbuno sa kuano Purok Lampirong Barangay 2 nagakatulog ati rekta gid ang tulog niya ano tabo sa Barangay 2 man. Way labot sining napatay may isa pa gid nga ginbuno dira man gyapon sa Barangay 2 sa Kagaykay, pero buhi niya. Ang forte man nga balita dito sa may Calatrava, may 6 ka mga job orders mga kaksyon nga nagpositibo hindi iya sa COVID-19 ha, kundi positibo nga nagasuyop sang illegal nga droga. Dismiss na dahil sang alkalde sa Calatrava. Siya wala mo'y lugar dire sa inyohang pagtrabaho kung mga adik mo. Dismissal from the service ti JO pa lang, may kapaganin nag-regular, contractual pa lang imo sining status dira. Ti disgrasya dulaan kagid pa lang ang buhian, pwede ka pa nga mapriso. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod mo palakpakanta. Ang City of Bacolod mga kaaksyon kay ginkabig na naman nga most business friendly city na naman ho. Ang syudad sa Bacolod mga kaaksyon mo pwerte nga award din amo na yung mga award iyang puwerte iya inugpabugal ta gini nga award pero hambal to sang pedicab driver gina siya ano na sir how siya nung makuha tada kon business friendly seating Bacolod lingko ang bot gani basta may ngalan lang yung award di kay kung business friendly city ka meaning damo negosyante nga nagasinulod di no damo negosyante nga nagasulod di ga paligya nagatukod sang negosyo. Pero amo na vlog saka man ang aton sining employment de. Ang bansang pedicab driver sa ano na si Raw, lingkwek balo, sumabat man tong e-bike driver siya. Kung patindog lag hospital dam lipay pata. Sige lang tawon tani reaksyon na isang tawo ang titirampunggan. Hindi nila kinanglan aksyon libera mga business friendly city na ano mga competitiveness ano mga kumaamo na hospital ilaya kag trabaho nga inang
Inablang kinanglanon des Bacolod, ano pa tong iba nila nga pagita di, dula baha, trapiko, inang mapuslan gid la. Action firing line. Oo, kon sa mga balay-balay para sa una, inablang ang bata o Blackson Oliver inang gampang lastiko bla. Dumduman mo na sa una mga 90s. Action Oliver kagi ka na sa mga 90s bla sa una, gahampang kalastiko. Daw ti pagpuli mo ka bugoy kalastikong pusta mo. Pagpuli mo sa balay Action Ilray, damo daog mo lastiko, pakita mo sa iloy mo. Mahol ang tawa damo lastiko ko daog. Anong sabat sa iloy sa ti makaon mo na? Action firing line. Nangahoy ka to guro may sugnod pata sa aton nga pinamalhan di karon nga salmonite ho. Action firing line. Daw mo amo gini ho. Business friendly city ti ang sabat sa pedicab driver sa ano ta na sir? Anong makuha tada? Lingkutiway ko India. Negosyo sudlan ang Bacolod damo negosyo kay friendly. Pero makibot ka man lang mag-friendly kay ang pisa na order di do ka delicades man. Kay kadamo man di pinamunumbaga ni ano. Action firing line. Panami-nami lang niya sulat. Panami-nami sulat. Kag sino man to yung mga judges ini? Abi kadto mos Bacolod di abi. Kag kamo mismo lagaw di kuno sitwasyon ng isdaan no ara sa may dalan subong. Action firing line. Ate ka pangkam lang tayo istorya to. Dola shit inoy binasa ton sila nga pagpangalagad ang mga balita sa probinsya ho. Mga ginikanan dapat updan yung kabataan nyo nga magpabakuna suno kay Governor Lacson. Action firing line. Kinahanglan gid king kabataan ta medyo kulang pa na sila sang ihibalo so dapat sa ginikanan mga guardians gini sila yan no para di ka mo mag-ugtas din yung kabira hindi nga mga tao blayaw hindi kini sila yung kapamati gusto nila yung hanuton ka ba nila dayo ang bali action boy siya kon pigaw ka way may ma-react sa imo Action firing line. sa imo kada senaryo ti ara. La City Jess mga ka-action Action Brian Warden. Action firing line. Tadi mo pa na pamangkot ko karon mo. Sugot ka mo, pabor ka mo nga business friendly city Bacolod. Ganun kay gindiwat ko dito na lang ta sa in general Black pati Negros Occidental, no? Damo pinatsanay krimen kakatabo friendly city pa o kita mo na. Yung bot sila da. Ariyo, ang mga balita sa national mga ka-action, si COVID-19 subong adlaw. Si COVID-19 subong adlaw 1,297 ang bago nga kaso. Tapos ang aktibo nagapabilin sa 23,158, ang patay 46,422 mga ka-action. Salamat sa Ginoo kay naganubo-nubo na gid man siya, no? Kag mayong balita niho mga ka-action sa idalom sang Duterte administration kay kundi sa Bohol sa nagligad to adito Leyte ato nalipat na ko nagligad pa to damo sa mga ports na pinangbuksan to do 8 to bala mo subong may ara naman ginbuksan sa mga Mindoro naman nga part to 8 naman ka ports mga ka-action nga ginapa rehab bala sa idalom sa Duterte administration nga ginpangbuksan na naman no ginpangunahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Basi mahambal sa lang balita tadi permi puro lang mga negative teoryo. May 8 ka ports sa ginpabuksan si Presidente Rodrigo Duterte nga ang ibandi bag-o gid ang ibandi ginpa-rehab, gin-renovate mga ka-action. Action firing line. Nadumduman ba sa renovate? Nadumduman ko sa Oliver renovation sa 3 ka merkados Bacolod. Ang iban nga balita mga ka-action dito iya sa national bakaluluoy man sa mga nagahatag supply pagkaon lang ang mga Pinoy ho nga nagasakay sa ila sini nga sakayan pandagat. Uy, gin balabagan ini isang Chinese Coast Guard vessel so kag pinang bombahan. Tinag-ibwal diri si Foreign Affairs Secretary Makaksyon Chodoro Locsin Jr. Siya din na ni hustong ila madulong niya resupply mission niya sa Ayungin Shoal mga kaksyon ang mga Pinoy binang habuyan nila bomba. Action firing line. Tisubong may protesta na ginpadala si Chodoro Makaksyon, Locsin Makaksyon dito sa Chinese foreign mismo sa Beijing Makaksyon sa ministry nila dito kag nagakondina sining kahimuan sang Chinese Coast Guard iya bunano man nga mga tao pareho lang gid nila nga tao kag isa pa kadulong pa ni pagkaon ho. Public vessel ini, no, mga kaksyon,
ang ginbombahan nila. Ti, we don't know anong reaction sa Malacanang, basi politika na lang ginasakuan na subong. Action firing line. Kag, ari masakit man ni sa bahin ni Manny Pacquiao, ho. Kay, kundi, kada boxing ni Pacquiao sa una, upod gini sa pirme, tupad pa ni sila pirme ni Mayor Bing Leonardia. Oo, hindi nga tawo, kay si Mayor Bing sa una, lucky charm ina ni Manny Pacquiao, kada boxing. Kung hindi, flag sa Pilipinas, bandera sa Pilipinas, ginauyatan ni Mayor Bing, ang paha ni Pacquiao, ginauyatan, tigadaog. Ini siya, ang isa ni ho, paha o bandera man ni. Kung isa gani, dinamak pa ni gani sa grupo ni Manny Pacquiao gani mo. Kag siya ni damo, pusta, pero may kagadaogid, no? Si Chavit Singson, kilala nyo ni, no? Si Narvacan Mayor Chavit Singson. Abi mo, anong ginhambal ya kay Manny Pacquiao subong siya, mane, total miguhay gin man tanga duwa ya. Siya, atras ka na lang. Siya, atras ka na lang. Siya hindi kagidya kwalipikado magpresidente. Kasakit-sakit man, no? Kaya, kung ako ipakyaw, pudupod ka na sombla kay unang ang tampuyungon, taka-una ko. Action firing line. Siya, edukado lang dapat ya ang pwede magpresidente. Tanong si Pacquiao, mal-edukado na ahaw? Hindi man. Di ba? May iniskwilahan ka man kuno ay, way naga-base da si tinapusan ang edukado nga ginatawag. Sa batasan na isang tawo, miyara gani graduate sa mga suma kung laude nga bastos, aho may gabi, di gani ka pala mga may gabi supod ya. Action firing line. Way niya gamater kung anong tinapusan. Importante niya, bisan manuguna kada, manog kwa isda kada, kung kabalo ka maghambal may gabi, may aga, may udto, sa mga kilala mo, inaya, bugal mo na nga edukado kag Action firing line. oh, tiyambal niya, edukado lang kag sangkad ang kinaalam, ang nagakaangay kay si Pacquiao kuno hindi pa sangkad ang kinaalam sa politika. Hindi man ipalam-alam sa politika. Pa-friendly niya, business friendly. Oh, ito negosyo mo. Oh, pa-friendly na iya. Kag marunong ka magpalangga sa mga butante. Ti ikaw Singson, kaagi ka pa nagtagtagi sa kalibog na palinya mo di sa Lasal, in GC, di kag diri lapit sa amon sa GT Hotel diyo. Oh, ang tanan nga daog, bugari ka na bulusa mo man lang na. Action firing line. Oh, doon di ka pa kahatag to sa uyab ganiyo kay dadalom no sa sandig-sandig mo na nga daw katuyo ka kuno abi, dakop siya na. Si Katrio na great no. Dakop siya eh. Ining bago pa gini. Oh, may bago pa ito blang. Dakpan siya, patuyo-tuyo ka ha. May lang gani way sa tinampuyong. Action firing line. Siya layo gi katama si Pacquiao, no? Siya ining mga handler ni Pacquiao, ubuson lagi na ang kwarta niya sa kampanya. Matyagang ko si Pacquiao doon, di naman amo na iya kanubo gid sa una-una ni Pacquiao. Si Pacquiao ya maalam na ni subong si Pacquiao, kwarta ya pabayaan niya sa mga handler niya. Kabalok may mga pamilya na si Pacquiao nga maalaman nga gaupod siya subong amo man ang nagabaker siya ni. Action firing line. Kasakit man ni kay Chavit Singson maghambal man. Ang iya to guro hindi manami gininginhimo sa kabuhi atong inkwentrohon yang bata ya sa pagkabisi gobernador na ina edukado na nga idea hindi. Action firing line. Diba? So, kabay pa nga nang tang reaksyon din ni Pacquiao sa sabat niya sa hambali Singson nga umatras ka na. Oh, umatras ka na. Burti yan, no? Ay, grabe man si Singson kumakambal. Pero aring balita, subong, sa kay Tulfo, bla? Klala nyo sa Tulfo, alangan man hindi sikat na. Action firing line. Basta gani gadlagan kas politika, pagkatapos damo ga kontra sa imo, tapos ang damo kagidya bunga, tigid haboy ka na mo. Si Tulfo subong makaksyon, filean iya sang petisyon nga dapat hindi siya padalaganon bilang senador sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Si Rafi Tulfo mga kaksyon, ano? Sunod dire kay Comelec spokesperson James Jimenez. May nag-file sa petisyon sa ngalan nga si Julieta Licop. Ano ning pilido niya? Person or Person? Or person, ano? Sang Oktubre 25 pan ini nga nagapangabay nga dapat ibasura ang Certificate of Candidacy ni Tulfo. Nan, anong rason? Sa 14 kapahina nga gin-file nga petisyon, gina-claim dire sang sini nga babayi makaksyon nga nagbinutig si Tulfo sa iya sini nga COC mga kaksyon. Action firing line. Anong binutig ni Tulfo dire? Ambal niya, ako ang legal nga asawa ni Tulfo, hindi kay si Jocelyn Puwa Tulfo. Na kasal kami. Na tidira pa lang nagbinutig na siya, tilang tawon tani
kon ma-disqualify ini si Tulfo mga ka-aksyon. Action firing line. Balanti kita mo, grabe si Tulfo mag-advise program niya. Parte sa mga biniyaan, away si relasyon, kung ano-ano na lang. Gali kay siya utro man, nga duwa man ang pinakaslan. Action firing line. Ina kon matuod ini ha. Ina kon matuod ini nga nag-file kay base blang may nagahilabot man lang kay Tulfo kay ti kun isipon magidamo-damo niya akig kay Tulfo man. Ang mga nagpangayo bulig siya ti maapin gito sa iya pero atong nagatdan man niya nga mga tawo ti hindi man to magbuto man siya no damo na abla pero I doubt kung madalman ni si Tulfo prangkang istorya kung hindi ni magman number 1 number 2 ni sa isa nga eleksyon. Action firing line. Oo, imagine mo tong isa nga nangayo bulig sa iya. Gusto niya patukuran na lang siya balay niya kay way balay mga kabataan niya. Imagine mo na gaubo-ubo si Tulfo siya pero way man gito na ubos guro hatag na. Action firing line. Sige, amo na mga bulabalita oy si BBM gali Bongbong Marcos nagpangayo sang dugang pagid nga inadlaw nga makasumiter siya sang ila sini nga sabat sa petisyon man nga disqualification dira sa Comelec mga kaksyon nga pangalag-ag man si anay Senador Bongbong Marcos ay nabulobudlayan man siya ho. Action firing line. Kay ho ginpadalaan na sang sumon tigin tagaan daw na pulo kadlaw nga mag-answer. Tiduay pagiguro nakahilob sang answer nila. Kung ako sa Comelec finish or not finish ipasa gid ang papel. Action firing line. Konsekwent pa sa una si Ray Pinonggan lalay si Ray Pinonggan. Hambal niya na kay teacher siya ko mo. Hambalan niya ko nung estudyante ya, pennies! Action firing line. Pennies or not pennies, pass your paper. Di joke pa na ato na. Last year, TG na, speaking of election mga kaksyon, diri sa Bacolod, hindi naman guro mahinago sa inyo. No? Kag dira palibot sa Negros Occidental. Sa pagkadamo na sa mga posters sa Action Oliver, no? Pero ang mga posters nga ini, hindi ka makakita dira sang ginatawag naton nga vote me. Why pa na isla invite nga butuhon sila, kundi nagapakilala pala nga ako si Amuni, ako si Amuna, amuning advocacy ko, muni muna. For Negros, for Bacolod, muni muna. Damo-damo na subong. Now, isa sa natalupang naton, kadamo sa mga posters subong, ambot ko nakahibalo ng mga busises nila, labi na gid ato nagpapili or nag-file COC. Nga mga posters nyo, ginapamutang lang sang inyo manog tap-tap dira sa mga punuan sang kahoy. Action firing line. Nga ina bawal gid ina sa DENR mga kaksyon, no? Bawal ina sa DENR kay ginaguba nyo ang punuan sang kahoy. Ginalansangan nyo. Pero okay lang diyan nga gipinang garab nila da sa may old airport. Way pagin man ka reklamo subong ang DENR pero damo nakita na batunan nga mga concerned citizen nga hindi sila nanamian maglantaw nga ang litrato kag ang poster ni Amuni ara sa kahoy nagaungot tagduha tatlo pa ang lansang. Di may piktuhan tangaton sinidunang manggad. Action firing line. Damo na bla, no? So naghatag man sa aton ang interest ini kung ano bala dapat ang san-o mga naptap sang posters, ano nga mga san-o nga mga binulan, diin dapat ang mga posters area kay subong tuod daw ga pinagusto na gid man lang sila butang mo. No? Jutay pa man pero kabalo kita dason nga mga binulan ni. Labi na gid nga nagdula-dula subong si COVID-19. Sigurado ko sa pagkadamo gini karon ang makit-an nga taptatanay. Action firing line. Ti wala kita ya nagapamalabag sinang taptapanay kay ang posters nga isa lang ina ka material nga makabulig sa aton sini nga mga kwan, sa aton sini nga mga kandidato agod nga mas makilala pagid sila. Action firing line. Agod nga mas makilala pagid sila mga kaksyon. Now, diri gani sa Bacolod may pinangkakas na, no? May pinangkakas na diri nga mga posters. Pero may ara sang nagpangimon kay inablang nagpabati-bati kay ang ato nga poster ginkakas pero ang sa tupad niya way man ginkakas. Firing line. Do may lakot gyapon nga pamulitika no? Ti pilada ng 3x3 na nga poster na. Kundi ko magsala 300 pesos. Subong doblo brato na lang Action El Rey pila na subong nga 180 na lang no.
mga 3x3 abi. Pero ang itsura mo da do hindi gid amo na kagwapo abi, no? Kay kung mag dulo 200, 250 dukuton pag nilang pinta ko di daw klaro na ginawang mo. Action firing line. Di mamahal-mahal ina, imagine mo na tap-tap mo da pagkadason adlaw kung pagkahapon way nada ang imo nga 180, 200 pesos makitaan mo na lang ato kwan ato na sa likod balay sang piakto kay ginhimo nga dingding pero okay man na kung nawong gagwa ang lain pang nawong ara sulod Action firing line. hindi makitaan abi no. So ang aton pinaka concern diri mga kaksyon amo ang hindi pagpinalagpatanay sa pagpamutang sa mga posters. In fact, kamo nga mga naga-monitor subong, kung makakita kamo sa mga tarpaulin sa mga kandidato tanga wala sa designated area, way pagidman subong designated area nga mga posters mo, pero inablang makitaan nyo nga ara sa puno sang kahoy, ara sa delikado nga pagbutang, may ara gani ang poster yung di dalan, may poste nga nagatindog dito sa tiilang ginbutang ti masangit niyang tiil mo des dalom ya. Action firing line. Di ko inaano maning manugbutang sang poster ni man nga gusto ila ni sipa-sipao ng boss niya kada labay de. O da mo na blaway gid animo blawng kaysa na. So kamo nga naga-monitor sa bong, may ara gid kamo sang otoridad nga panglalason nyo na. Oo, basta makitaan nyo lang nga ina makahatag problema sa aton sining pagsinalayo sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Malayo-layo pag imantong taptapanay sa mga posters pero kinanglan unahan tanan ni sila subong ang mga kandidato kag ang mga tawo nila dira nga mo ni nagapanaptap para hindi na ni magsigi pa ila binagid kon didto sa mga bukid-bukid kiti jotay to ya poste ya ang mga kahoy to kung makareklamo lang ni mga puno sang kahoy do pinangdukol na nisla isa-isa da ka sagi nila kapanglansang. Action firing line. Oo, galing kiti amo na wala gid sa may makareklamo, ti kaluluoy gid lang ang aton sini nga mga kakahuyan. Now, dako diri ang papel sang DENR, no? Nga magpangutod magmonitor na sa mas temprano pa. DENR layo pa ang tang bulutangay plastar sa mga posters. Dapat subong may mga guidelines na kamo nga ipagwa sa mga kandidato kag sa inyo sini nga mga manog tap da. Oo, para mas temprano mabisuhan na ni sila iya. Action firing line. Oo, ato niya ulo eleksyon lang ni pero kung magklamatay ta kahoy tada iya madisgrasya nga aton sini nga dunang manggad. Now, diri sa Bacolod, i-check naton si Attorney Katrina Kania mga kaksyon. Kung ano ba lang ilang sining pwede nga mahimo regarding sini, no? Kay kabalo ko nagatap gin man yung mga kumelek naton sa DENR, pero sa nahambal ta nalayo pa to, pero kung pwede pa man lang subong nga amat-amato na ni nga iidukaron tani ang mga ang aton sini nga mga kwan sa mga mga politiko, umpisahan ta na Action firing line. umpisahan ta na kay para hindi sila magpinagusto mga kaksyon, no? Hindi sila magpinagusto. Ang pinakalala pagidira ang pagkatapos ng eleksyon. Kaya mga posters why na may manghilabot gida ila binagid kon natap-tap da sa mga pader ho nga may ara sang pader nga tagtunga sa kilometro. Isa lang na iya kanawong makitaan mo da, no? Isa lang kanawong makitaan mo da nga siya lang gusto makatap-tap da. Action firing line. Pagkatapos, hindi niya man pag ipakakasa siya mismo, labi naging kong perdido, sagi ka pa rin mo pahilabot, kundi do kakapoy na, ting kaluluoy, kita nga nagatubang sinang basura nga ina mga kaksyon. Action firing line. No? Kabay pa ang naga-monitor subong nga mga politiko, mahuna-hunaan nyo na. Kabalo ko, ang mga politiko, way gini sila nagapang-tap-tap, may mga tawo na sila nga ginasalaligan, paki-educate lang na, sa mga tao nga ginapang sugo nyo para hindi kita magproblema sinipila kaadlaw mga kaksyon. Sige, na-check ko diri sa Attorney Katrina Kania sa syudad sa Bacolod mga kaksyon para at least siya mismo amo man ang una nga makahatag sang panugyan, no? Sa mga politiko naton sa sining nga mga tinion mga kaksyon kay ti ang aton lang naman diri public information man ang inimo, no? Public information malang para sigurado gidla mga kaksyon nga timprano pa pahibaluon ta na sila nga sa hindi pwede. Online sa firing line. Ara sa ton nga linya ang Comelec in charge sang Bacolod Bakaksyon Attorney
Katrina Kanya. Ma'am, good evening. Hello, Action Brian. Good evening and may gabi man sa pagpalamatin sa mga programa. Salamat gid ma'am temprano pa ko'y nagpangbukad sining mga tarpaulin ka mga pulo posters nga ini kay kadamo na sang reklamo nga sa ila dapit dito nga puloy may mga kahoy na nga ginapanglansangan although kabalo kita nga si DENR may dako sila nga puder pero konti ang kumilik pwede man makabulig-bulig temprano pa. Ano gani ma'am nga mga binulan gid mag-start tap-tapanay sining posters nga ini although nga today makit-anta naman ni sa mga kalye. Actually, ang aton ang aton nga pag-treat sa mga posters nga kita natin subong hindi pa na sila natin makabig nga campaign or illegal campaign materials because wala pa nag-set in ang aton nga campaign period. So na sa baluan naton wala kita premature campaigning. So that is why nga wala kita jurisdiction pa pasubong para magpangkakas ng mga posters kung makonsider natin as illegal posters ina sila. Ang aton nga campaign period magasugod for the national nga position naton February 8 until May 7. And ang sa local na naton nga candidate naman ma-start naman ina siya March 25 until May 7 next year. Okay. So sa subong wala jurisdiction ang COMELEC para magkakas ang ina ang mga posters nga nagkakita naton na topic sa mga punuan, sa mga poste. So because nga wala kita premature campaigning kag wala pa nag-set in ang campaign period. Amo sa to nga mga bulan gin-mention mo kay na attorney didto na ni sila maka-start magid pagusto sila tap-tap sang ila sila nga mga tarpaulin no amo to nga mga date no. Aton nga pagpangutang sa mga posters naton may mga designated kita nga mga common poster areas sa kung diin nga pwede makapatapik ang aton nga mga kandidato na during the campaign period na. Okay. So i-announce man ni attorney no kung diin like for example diri sa Bacolod kung di lang mga posters area diri attorney no. Yes, ina-furnish man naton sang kopya sang listahan ang mga common poster area sa Bilog Bacolod ang mga aspirants naton o kung ang ating mga kandidato na ginatagaan na naton sang lista para mabalaan nila kung diin lang ang common poster area sang COMELEC na designated for common. Apisar attorney nga tiway pagid man kamo sa jurisdiction abi sa pagsaway sila pero siguro tonight pwede naman kamo kamat-amat panugyan sa mga lugar lang nga dapat dira kamo magpang lansang ka magpanghigot sining labi na gid ang kuano ang higot bala nga alambre bla kay once nga nagadako ang puno sang kahoy ginhigtan mo do mautod sa dugay attorney. Well, no action by ang aton dira sa subong kibikos wala kita jurisdiction pero wala man kita yan naghahambal nga wala man sila sa violation o kung may araman o kung wala sila may ara o kung wala sila sa violation kaya because hindi man nato na sakop nato nga function. Okay. So kung may ara kita yung mga ordinances nga ginpasa with regards to the posting sa ina ng mga maski hindi pa natin campaign materials, no? Maski ano daw mga information sa mga tarpaulin na natin niya makita. Pero kaya hindi man lang yung mga campaign materials sa inatong topics na o kung may mga agencies na nagkapawa sila sa mga prohibitions sa puno nato, si DENR sila na may jurisdiction kag ang natin lang yung mga electric posts, mga poste sa mga kliyente natin. Na kung tayo man sa campaign period na, bawal man ilan natin. Kasi makita natin ang COMELEC nagapangkakas labot sa mga illegal posters na wala na butang sa mga common poster areas. Especially, magkiyara pa sa common poster areas, kung napapik na siya sa kahoy, ilang sa kahoy, o kung napapik siya sa poste, ginakakas na rin sila yan natin. Yes. But as I said,
during na the campaign period na ina siya action bribe. Pero sa subong niya, whatever, basi niya pa sila nga, ako kapalo, basi niya yung mga ordinances sa aton nga syudad, o ko lang aton man niya nakalain-lain pa nga mga agencies with regards to posting sa mga materials sa certain areas na action bribe. Di ba pag-intindi ko, attorney, ang Comelec may ara sang sizes na attorney, no? Sa kadlagkoon lang kay subong may makitaan ako yang daw kuan sa pagkalagpad gid iya attorney mo. Ang aton nga posters, ang size ng posters na pwede lang naton na makatapik sa aton ng mga common poster areas is 2x3 lang ina siya. 2x3 ang kadakoon sina. Okay. Ang streamers na siya nga 5x8, na siya nga streamers, ginabutang lang ina siya sa kung mag-rally bala sila. No, may rally may nabalang magkadto sila sa isa ka lugar, may political rally sila dito. Ina nga mga streamers pwede na siya mapatapik. Muna siya ng dako. Pwede na siya mapatapik sa venue sa rally 5 days before sang scheduled na rally, but they have to kuhaon yapon within 24 hours after sang ilaman nga naka-schedule nga rally. But sa subong wala pa kita guidelines pagid nga napapanaw nga klaro with regards to how the aspirants will go about the campaign considering nga ipakita sa pandemic action drive. Importante nga subong gabi may ulo ideya na sila nga hindi lang dapat anyways ining mga kandidato na ito na attorney, hindi naman bag-o sa ila nga mga guidelines ang Comelec, but kung kaisa, nagakalipat sila. Pero kung isa may makitaan tadi nga may ara sang discrepancy ding manog tap-tap man ang nila mo. Inablang pawala lang Importante na patap-tap tani ang itsura sang kandidato ta, pero nga kabalikan ang ila sini nga kandidato attorney, ano? Umaling nga, sikitayan part ng Comelec action drive, hindi pa kita yan nakahat action subong at simbo because hindi pa natin makonsider na siya illegal campaign materials o kung because hindi pa campaign period. So hindi pa na, technically hindi natin siya makonsider na campaign materials, no? In the true meaning of a campaign material because hindi nga pa nag-set ng campaign period. Pero mag-amo ni attorney, kung lapit na gidman, naga-communicate ka mo with DENR, PNP, mo sinaabi? Yes, pero kitang may task force ila nga gina-create before na mag-start na ang aton nga campaign period. So, da DPWH, ang aton nga DNR, ang aton nga sa PNP naton, namun siyang task force kung sila nag-upload man, no? May representative na, ang ibang sila dapat sila representative para kakas ng mga illegal posters or illegal campaign materials nga napatapik nyo sa even if sasabihin ko na even if ara na siya ganit pa dala sila pwede makatapik sa common poster areas, no? Even if ara sila sa common poster area, so wala sila gihapon susunod as to the size ng campaign materials nila, aging patapik man nila sa puno, kag sa poste, still makonsider na sa gihapon sa Comelec na illegal campaign materials, that is why nakakasina natin. Sige. Amo man ng amo na attorney kay para lang gid matimpranuhan tapos la inform kag remind sa mga do's and don'ts bala sang tap-tapanay sining posters ngayon kay whether we like it or not nagahinampot na gid man ang 2022 mo. In fact, iban dali na ni sila nga mag-eleksyon. So, gintemprano talang sila inform. Attorney, salamat gid sa imo sining serbisyo tonight kag pag-monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Mabuhay ka, Attorney. God bless. Salamat ngayong gabi. Yes, Attorney. Action Firing Line. Okay, pag gusto ka mo tap-tap subong sa mga lugar da nga hindi man sa gabal, kay hindi pa man ni kampanyahan, hindi pa sila makareklamo ang Comelec. Pero ayo lang sila man kag ako diri ayo man kung hindi lang sa mga kahoy. Hindi lang sa mga mabutangan nyo da nga may
kwan kamo may mataptapan kamo nga makaguba bla sa aton sini nga palibot mga kaksyon. Action firing line. Ang sizes ang iban nga mga kwan, ang iban nga mga poster sa pagkadlag ko, oy, no? Kitaon kayong mga hitsura layo pa, no? Pero sa panahon sang election campaign gali, hindi na pwede. 2x3 lang ang ginaalaw, no? Nautamo to Action El Rey, no? 2x3 lang ang ginaalaw. Hindi ka mo ka pinagusto ng ibanda daw tag-isaya ka dalagko ka series yung kalaparon iya. Action firing line. Oh. Lagpad dagid ka tama. So ang ibanda gasulo bragid man ang kadagkoon pero kung isa duway man sa may nagareklamo. Action firing line. Sige lang. Anyways, alas 7:38 na sa aton sini nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, check naton ang ano ayhan ang dako nga mabulig sa aton sini nga mga sa aton nga labor sector mga kaksyon. Ang makabig ang isa ka syudad o kon banwa nga business friendly city or municipality, no? Dako ayhan mabulig sa aton sini nga labor sa mga trabahante naton, of course sa mga negosyante makapatindog kadi negosyo kundi okay gid. Kung may negosyo, may trabahante. Pero check tanay karon kung ano ganun dako nga mabulig. Anyways, karon pagbalik sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong gid sa aton mga kaksyon sang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. may gabilang kay Ana Sinoro kag sa mga ibang pa nga mga friendship ariyo. Si Elvira Hilogo, Jessie May Erem nagamonitor man sa Barangay Sumag, si Kurt Nathaniel Dilatore sa may Hacienda Panggolayan Central Baaw, Jose Mongcal Torilla Araman sa Binalbangan, si Maria Teresa Holpilinia, thank you gid. Elvira again nagamonitor sila sa Charito Heights, Granada, Bacolod. God bless kay Nanay Elvira Hilogo. Si Manong Idilaos at Nanay Isabel sa Victoria sa Inday Plaza. Nerwin Sakmar, Araman. Milili Oligo, Erwin De Catoria Gonzales, si Baby Biligorio Yulo, nagamonitor man sa DSB Poblacion, Rodora Shoko. Si Milili, ginatamyaw niya sa may bani Kepwa, sa Tangob, nagalantaw sa aton subong. Veronica Santilian Manukan, may gabi man, si Mary Grace Ignacio sa Barangay 2. Pirmi na lang niya Barangay 2 may nagakatabo o gani man. May binuno naman to ganihan, duha, patay, isa. Romela Ocalinas. Good evening, Action Brian. Gamonitor gid kami via Transistor Radio. Kag sa live man, patamiyaw lang dayon Manong Francisco Segundino. Gapamati man samtang gapanyapon kay Idol Yagid ka. Thank you gid. No? Si Timbong Jocampo Araman, nagapamati man. Marlene Diaz sa Sumag. Joby Monares, Bindor, dawala lang na ang Malacanang si Bongo na bahala. Atia Kim Eriman Araman, Dennis Tribunalo. Good evening, Tito Bray. Tamiyaw ko ng family Tribunalo. Monitor lang kami di Barangay Kamindangan, si Palaya. Salamat. Si Yvonne Boucher Araman, Christine Minyes Villalubos, Manjo Arnijo, si Bindor Singson Blayog na si Milili Oligola, puldos klase yung tao. Hindi tao batasan kundi isapat. Si Jan Verde Los Santos, Action Brian may gabi. Gamonitor lang kami sa Central La Carlota,
pamati kuno sa cellphone kag radyo. Wow, thank you gid. Si Jen Biligorio Camilo, good evening dong Bri, watching from Kuwait. Patamiyo lang kay family Biligorio sa barangay Kumaliskis. Kag bana ko si Junel Camilo sa Purok Banga, barangay Igmayaan. God bless dong Bri. Salamat. Si 12 Araman. Novi Magapan, may gabi. Araman si Rowena Castillo de la Cruz sang Purok Basagana, barangay 6. Si Bis John Pilyunes sa NCR kuno damo na tiya poster subong. Grabe pag iguro to subong ga dulom na nagurong inyo da. Si Renz Evangelista, good evening Sombray, pakigreet lang family Evangelista sa barangay Santol, Binalbagan. Imbong Jocampo, barangay Action Bray, hasta lang sa protestang Pinasa, wala man gani sa Paksan China. Husto. Abi sa taga China, who you? Who are they? Who are you? Riaglo Ornalde, Mi J. Good evening, Sumbray. Watching from Hong Kong. God bless. Richard Deriquito. Tamyaw lang, upod ya Tuto. Monitor si Tuto Gallardo. Si Kativer Araban. Paul Spat III. Si Bis John Piliones. Sabalya dito sa Manila, isa lang muna ang makita mo dire. Mukha guray. Sino? Lito si Conde sa Barangay Bata. Ginagreet man ni Milili si Star, Vanessa Star Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Ralston Zaragoza raman, Jocelyn. Si Elon Aroca Live, Action Drive from Octagon Village. Salamat kidra sa inyo, ha? Si Fernandez L. Eric Araman. Sige. Mabalik ko dugay-dugaya. Ma-relax lang ko. Alas 7:44. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nagapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Walasang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kalintangan Responsable at ang balita Dahil nga italag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa.
Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag. Manamyaw kita sa mga utod tadi na. Good evening, Action Radio. Lihog lang tamya taga Purok Mabinuligon sa Handumanan kay Tiyo Nonoy mama ko nga si Madam Cecil de los Santos kag family Morden. Dali lang. Bisario, nagtamyaw si Neska. Guwapa, taga Barangay Kudkod, madamo nga salamat. Action Radio, God bless. Salamat, Kensiken. Action Bri, ako pabor na gid nga mag face to face kay daw amat-amat na gid man nga dula si COVID-19. Pero tani, magpabakuna man ang mga maestra kag maestro kay nabakunahan man ang mga kabataan. May ayo man siya, okay, check to gina. Halin sa kay 852, good evening, Action Bri, okay man mag face to face class kag kuntanan tani hindi bagol kag magpabakuna. Pariyo sila sa batsang isa ni. From 390, good evening, Action Bri, nga hambalan si Pacquiao nga mal-edukado. Tinga si Duterte kay edukado kuno lawyer pero ang ugali masahol pa sa wala nakaagi eskwela. Si Singso no, bala niya si Pacquiao nga sa edukasyon daw kulang gid no? Sakit gani ano? Si 4595 Action Fred, Action Brian. Ay, do pariyo na kami grutingong ni Sir Fred. Pamati lang kami diri kada gabi no? Ben Amar Talakdan sa Kawayan. Salamat. And good evening, Action Bri. Hasta na lang sa protestang Pilipinas. La, iya ginasapak sa China. Gusto lang ta magpadala-dala. Sulat, province ang China to. Sino ka mo? Action Bri, good evening. Tamyaw landa kay David. Piano. Maukod gatag palamati sa Action Radio Labina sa Action Firing Line. Salamat, gidira sa inyo. Action Firing Line. Last 8-6 mga ka-action REI. Kay gina-congratulate na to ng syudad sa Bacolod Bakaksyon matapos nga ti subong nakakuha naman sang panibag-ong award Bakaksyon. Apisar sining pandemya nga ginaatubang naton subong pero nagatinguha ang syudad sa Bacolod nga makaangkon sang award ti subong adlaw hatag gini sa aton diri sa Bacolod mga kaksyon. Ang award nga ginakabig iya nga ti business friendly kita no sa syudad sa Bacolod mga kaksyon nga ginkilala ini nga amuna kag ini kabayan sang 47th nga Philippine Business Conference kag Expo makaksyon sang Philippine Chamber of Commerce and
Industry o kon PCCI, no? So kay nadamo to nagtambong kag ang ini nga seremonya ginpatigayon sa Global Sirimak Aksyon pero nag-monitor diri sa Bacolod dira sa NGC, no? Dito sa Pasig ini kaina. Ang Bacolod kabahin sa napulo ka highly urbanized city nga finalist makaksyon, no? Nga ginlakipan sang Baguio, Angeles City, Cagayan de Oro, Davao City, General Santos, Iloilo City, Lapu-Lapu, kag Mandawi sa City sa Cebu, Olongapo City, Zamboanga City makaksyon. Tigin patigayon ang virtual ceremony, no? Gintambungan sa mga negosyante man diri sa Bacolod, Mayor Bing Linardia kag iban pa nga mga nagtalalambong kaina. Action firing line. Now, i-check naton kiti ko maghambal kita nga most business friendly city kundi ginadugok sa mga negosyante mga kaksyon. Tikon may mga negosyante nga magtukod sang ila sining negosyo, may ara sang makakreate sang ginatawag naton nga job. Action firing line. Tikon makakrear sang trabaho, may makatrabaho mga kaaksyon. Pero before ni most friendly city ang Bacolod, business friendly city, sigurado kung may basis gining aton diri nga syudad sa Bacolod, may basihan ang aton sa mga judges. Abi, pandemya subong anyways ano ay ahan, ano? Ang ginbasihan nila, may mga papel ina ginapasa didto mga kaaksyon. Mangkuton ta ang labor sector abi kung ano ang na-contribute sang Bacolod sini para sa aton sini nga mga trabahante abi. Sa aton nga linya Sir Winnie Sancho Sanggawa. Sir Win, good evening. Yes, Brian, good evening, no. Sa aton mga tagpalamati, no, nga mga workers, no, sa imong programa. Bao, kuan palagpakan ta Bacolod, Sir Win, ha, kay most business friendly city kita sa Quarantine City, yung Philippine Business Conference and Expo, Sir Win, no. So paglantaw, Sir Win, anong aton experience subong diri sa Bacolod? Magambal kita yung most business friendly city, kundi aside from business, may maayo nga na-contribute si negosyo sa mga laborer naton. Anong imo nga reaksyon si Sir Win? May ara? Nayo? Well, please, no doubt, no, the intention is good, no, nga i-declare ang Bacolod na business friendly city. Pero kinanglan na buginambal, kinanglan may mga qualifications mo, no, business friendly city ang Bacolod. Karon kung sa amon niya nga end binol sa sector, magsiling ikaw nga business friendly, number one, it means business is good. Di ba? Yes. Ikadua, may productivity is also good. Kung maayo ang productivity, ang butsing ganon sina that the environment is conducive, no? For more business to come in. No? So kung mag-amo sina ang iyang direksyon, normal na yakin na may job generation, no? So kung may job generation na, kundi may sweldo ng tao, kung may obra mo. So ang buting ganon, ang consumer spending, may enhance ang consumer spending, no? So ang pamangkot kung nagkakatabo na inisbong, no? Nagasugod pa lang siguro kasi kulang ta, I think level 2 ang kuan, alert level 2 ang Bacolod City. Hopefully tani, no, mas noble ni siya, pero at this point in time hindi pagit man ta makasiling no nga ang atong economy, mga business naka-scale up na. Kaya ang nakita natin subong Brian nga ang the most profitable business sa muning delivery sa mga food kuan bala o mga pagkaon, motorsiklo, mga mga rider. riders. Under the present circumstances, kung wala sang ginatawag na exploitation, kag wala sang reklamo sa labor, wala sang kaso nga ginapile dito, wala ga reklamo ang workers, makasiling kita nga indeed. Business friendly. Tanawon tanay kay katamo sa mga riders nga kuan man lang ni sila mo ining
third-party contractors pala, Brian. On call? So, in other words, wala sila ng employee-employer relationship. Okay. Paano sila magabaton sa 13 months kung wala sang employee-employer relationship, no? So they will be at the mercy of the employers. It is not that we ginakriticize naton ang pag-declare abing business friendly ang Bacolod City. Gina-welcome naton ina, no? But at the same time, we would like to urge our business leaders as well as our political leaders kung gindeklarar na gidman na business friendly ang Bacolod City, tituturon tayo, no? Kinanglan ang aton collective effort is directed towards that direction so that kung maka-recover na economy kag may job generation, makasilingkit nga new normal na normalize na, di kundi mayong iya resulta. But as long as nga wala pa nato ma-achieve, ultimate siguro nga ang business friendly still in the Brian, it is still in the process. Gina-proseso pa. But hopefully we will cross the bridge, no? When we are there, at mag-cooperate ang labor sa business sector in order to achieve this accomplishment for the good of all the people. Pero nabutan diri Sir Wen amo niyo. Ang amo ko nga award nga ini indikasyon ni sa maayo nga pagdumala, meaning tapos na nga pagdumala sang administrasyon. Subong hindi kay palaabuton ta pa lang. So before pa naman ang pandemya sang ining COVID-19, ang Bacolod isa sa ginabasihan diri naka-record sa pinakamataas nga business registration sa tong tuig 2019 nga naglabot sa 25,627. So kung namo ni kadamo ang business permit abi nga na-release ang Bacolod, ti damo man kita nakatrabaho dis Bacolod, Sir Wen, paglantaw niya. Kaya mo na pumangkot Kung pila ka silog na ang nag-register, kung idamo sila, pila ang nanira. Sila ang nagpanira sila. Sila ang nagpang-retrench ng ilang workers. Kat pila sa ila ang nagpang-pigawit. And kung daw tripligid, no? So may ginatawag bala, Brian, na impact evaluation, no? Iyan na iyas ang business sector, but I for one, unfortunately, may achievement kita sa business friendly under the pandemic era. Siguro, we were able to survive. Mapati ko, nakasurvive. Nakasurvive kita. But not in such a way that business has been successful, that business is good. At the time na may pandemya, kasi sino lang dahil man kutom mo gaurangol mo, nga lain gitsimpo. Amot lang kung may businessman din nagsilay nga mayugid. Ang mga kwanggulo mga tagiya sa passport, kadang nag-hire sa mga riders, no? So daw, hindi kita kuya makambal nung business friendly ang achievement natin. Siguro, COVID-19. Kwan guro, islanta na ng COVID-19, survival, guro, pwede, survivor, ano? Pwede man? Oo. Di mayo pa siguro, no? Kaya man tikon pa mo pagin Brian sa kwano, sa mga natawag natin bala consumer price index. Pero, one ini actually Western Visayas, pero di dalaman tadi mo, Bacolod. Sumukod sa January 2021, as butang ta na lang abi sa September. Why kita tao sumugod sa 129.1 hasta nag 131.2. Ang botsing kanon kung taas ang CPI, taas man ang iyang inflation. Kagang value sang piso, naganubo, no? Suno sa statistics ng Regional Wage Board, kung ang base year sa Brian is 2012, para makapakal kita sa goods and services, no? At the same amount, the same volume, and the same quality, for August 2021, kinanglan tang additional pay nga 31 pesos and 20 centavos. Galing kati sumog agunto kita, we don't know kung matigayon pa ina.
Anyway, sa tutod lang, nag-negotiate kami subong sa isa man sa kumpanya no, sa mga collective bargaining agreement. Good yan, kaya ang increase siya, bangan, biro nga adlaw, 2 pesos. Pagkadason nga adlaw, bangan niya naman 3 pesos. Di dire lang siya nagaguot, no? So, kabudlay gidya, kabudlay, no? But nevertheless, ginakomenta man na tanya ang ila effort, pero di tani, Brian, tudod lang. We should be realistic, no? Yes. Hindi kay giling deklarar talang da to all and sundry, no? Nga muna business ano kita, but the realities or what is happening in the ground proves otherwise. Pero do ka timely man nga award Sir Weno kay kundi si COVID-19 do ma-feel na gid manaton nga naga-die down siya. So once nga nagwa ining Bacolod most business friendly city, so ma-attract ni ibang nga mga negosyante, mga investors naton nga magkadto dis Bacolod kay ti die down na si COVID-19. Do ka timely gid Sir Weno, no? That's correct, no? That will serve as a motivating factor. Bilang kuan ini, that it will give motivation and incentive, no, to both labor and management to try to put their hands and their heads together, no? Yes. Para nga makuha naton, ma-scale up naton ang economy, and slowly ma-overcome naton hindrances, no, in this COVID-19 era, maka-take off na ang atong okay, hindi man naton mahambal nga may alibantar abi last year kay kita tanan naka-experience gid man sining igo ni COVID-19, why hindi man ta kabalo kung sino tong nagpigado gid tudo, why man ta kabalo kung sino nag-alasinso, kay do hindi naton imagine ang aton kaugalingon subong ka paminsar dan tatanan-tanan sa COVID kung paano kita survive sa sining COVID. Sir Win mo? Kaya mo ganina, Brian, nga crisis can turn into opportunities mo, no? And in times of crisis, the people learn to unite themselves, no? Especially workers and management, and face the harsh realities of life. And in so doing, may ara kita ginatawag na solidarity. Noted si Sir Wen, ano? Sige, anyways mga kaksyon, tiya mo na mismo ang aton nga labor sector ti nagapamangkot man. Okay, sila mismo di gid man nila nabatsyagan. Apalariho malanggaro kita tanana. Bangod sining pandemya mga kaksyon, halos taran subong yan kamangkamang gid sa sitwasyon naton, nagaulo umpisa pakitaliwat balik. Oo, sining pandemya nga ini kay hindi gid man tud hamak mo puerte yang igo diri sa aton, no? Pero despite sina, tiya mo na ang Bacolod gin iliher pa sang ini. Sir Wen, ang imo sining parting words sa Sir Wen? Ate mo na siling ko kay gambal ko kung balo na patay naglin. Yes, no, Sir Wen. Ang kuan crisis can be turned into opportunities, no? At times of crisis, people learn to unite, no? Especially labor and management, and collectively gather their efforts and resources, no? So ang mayo maning announcement, Brian, that despite the difficulties that we are facing, now it will serve as a motivating factor. Kaya makasiling katang there is a light, no, at the end of the tunnel. O pagkatapos ang dulo may sana gid man. Sir Wen, salamat kasi mga serbisyo. Maayong gabi, mabuhay ka, sir. God bless. Thank you. Good evening. Yes, sir. Action firing line. Sige, at least may ara sang ambag, no, sa mga information ng aton sining mga mamumugon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros sa Occidental. Congratulations sa kay Bacolod City Mayor Bing Lenardia and colleagues daing nga mo nagbululig kag pumuloyo sa Bacolod kiti gin-deklara kita nga most friendly, business friendly city iyaho. Ang enkwentro tay hindi basta-basta, Action Oliver. Action firing line. Puwerte dito sa National Capital Region, diri sa Region 7. Di pa magwanta mga Cebu, Mandawi da, puwerte na mo, pero Bacolod, ginkilala sa anong aspeto man. Action firing line. Para balik naton karon dugay-dugay, check ta sa Action Marlon Hinavia sa vaccination sa probinsya kag binon anay to sa barangay 2 karon ha. Action firing line.
Pero dali gid lang kay ang Bluterna Plus Herbal Capsule Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lang nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Si Lilia Manseba may gabi sa Banwa sang Morsia. Si Arniel Gonzalez naga-monitor man, God bless. Merly Gonzaga, salamat gid, God bless man. Gingging Villanueve. Aha. Si Nicanor Ticala, long live Sir Winnie Sancho. Rodolfo Inyon, layo na ta sa Iloilo kag Cebu. Nalapawan pa ka Ormoc City, try search richest city in Visayas daw malabot patas ang Kabankalan. Ang gali. Ang Kabankalan sa mong porting nga pagtinad man, no? Grabe, no? Hindi daw malabot mang Bacolod. Salamat gid sa Rodolfo Inyon, sir, ano, sa information. Martin Aliling Araman, Juan Mil, good evening. Sobray daw nagbalik na ginutok mga pasahero sa jeep tani ang plite balik man sa dati plite tag 10 man gyapon sukot sa driver. Sige, check ta na. Tag 8 na dapat mo, no? Barayoga Ray, Lilia Taton, may gabi. Naga-monitor ambag niya, good evening Sobray, nakuha man gid ang basura kag ina langgid kay ina langgid sang aga. Bati congrats mada naya. Eliezer Likayan, Nestor Wen, Rosalina Arellano Espadero, Joey Ribatado, Sobray mangkot lang ko kon vaccine pilit, ano man ang vaccine pilita na kay diri sa amon kung wala ka vaccine. Kung kwaon ka sa barangay hindi maghatag sikap pwede na sa nga barangay ni hindi pwede kay ang vaccine hindi mandatory, no? Homalumina Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man sa DSB. Salamat. Sige. Si Rizalina Alvarez sa Minnesota, USA, naga-monitor. Salamat gid. Si Meg Anton, no? Naga-monitor halin sa Sipalay. Thank you again. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Si Nanay Virgil, salamat ginay. Stay safe and healthy always. God bless you and your family. Likewise, Nanay. Salamat gid. Si Jinky de Lagdon, nag-greet niya si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo and Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Raymar, Swato Imperial, Alma Oligo, and all family Barangay Pandanon. Si Rolly Toriano at ito naman sa Canada, ano ka na tingbaliw kagabi? Ano tabo si mo? Wala na kami yung facial niya. Nambal niya. Pero may face mask, siyempre. Sa Canada ka naman, grabe ka gidya kalbo yan. Anong imo nga anting-anting man? Nabasahan na to gali kalbs ang imo ang aton nga kwanto project to kabay pa nga matulopang dan to. Nakita niya na to. Si Meg Anton na banya monitor man kami din sa Sipalay. Regina Jennifer kag Maylin. Salamat gid Meg, ano, sa pag-monitor dira sa Sipalay. Padayon lang no. Okay, dali gid lang kay i-check ko di abi dire. Salamat gid sa aton nga mga utod nga naga-monitor. Balik ko dugay-dugay, di ka mo maghalinda ha. Rolly Calbo, di maghalin kay dugay-dugay may balita pa ta. Las 8:27.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahok ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Antes pa naman, may gabi lang kay Sir Georgian Honsay, naga-monitor si Rimatrion. Saniboy magsipok, araman nakatutok mga kaksyon. Kag aksyon na Bri, lihog ko tamyaw happy birthday kay Ryan Gigan. Kag kay Day Nora birthday subong sa tanan nga mga nagapamati sa Action Radio. Salamat, Ged. Sige. Marivic Gigan or Higan, 59 years old, Shinda Tabayag, Dos Hermanas, Talisay City, Negros Occidental. Sige. Action Bri, good evening. Mangkot lang ko kung taga-province makuha exam. Iya ka PRC, dira sa UNOR, ano requirements, hindi full vaccinated. Wala gid ko ideya, no? Wala gid ko ideya, no? Pasensya gid. Pero kung makadto ka di, kung may mga way man, kung negrosanon ka malang niya, welcome ka man ang DS Bacolod. Action Firing Line.
Why man na siya problema gid. Si Tita Ida Riosora naga-monitor man sa Banwa sang Morsha. Ang mga balita na Action Marlon hinabia dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, may gabi. Aksyon na ba kayo mayong gabi ginapreparahan naman sang gobyerno provincial sa Negros Occidental. Ining bakuna sa kabataan edad 5 ka tuig tubtob 11 anyos. Matapos natin ang disasa ng Salsacon DOH ng Miyerkules, nagasiling nga ang gobyerno dali sa Pilipinas nag-target ang sombray nga pag abot sa nga tuig 2022 bakit kung pwede naman sila magkasugod sa vaccination sa kabataan edad 5 tubtob 11 anyos na sombray. Makikubong ang pediatric vaccination kaya patigayon sa mga nag-edad 11 tubtob 17 o kung 12 tubtob 17 anyos aksyon na bray. Sa kabayos lang nga provincial government ng Negros Occidental, sila ni Governor Bong Lacson, ang prioridad dito bong action bray ining vaccination sa general public. Okay, parang nga malapot ang ginatawag na herd immunity sa pag-abot sa bulan sa Pebrero. Pero ang pediatric vaccination sa mga edad 12 to 17 anyos with comorbidity nag-umpisa kami October 29 at nagsigisig ang sumbrayne naglalapnag sa mga banwatang syudad sa Southern Negros ang isa sa nakunga venue damo ng Lorenzo Zayco District Hospital sa Northern Negros Cadiz District Hospital ang ari dari lapit-lapit sa Bacolod mo na ang Teresita El Halandone Provincial Hospital sa Maykilay City. Pero may arasang importante nga panugyan si Governor Bong Lacson nga ang kabataan nga nakaschedule sa ilang kanya bakuna dapat may upod din ang sumbray na ginikanan. Ay bisan nag-edren ito niya 12 to 17 anyos. Importante ang presensya sa ginikanan. Na ang ginikanan hambal ni Gov Lacson, guardian. Kaya isa sobrang naman sa adra sa requirement po. Sa DOH, kung manunuban mo itong launching sang pediatric vaccination sa Maynila Hospital. Ang punta nito 300 sa kabataan na sumbray mo. Pero ito ka na po 300, mga tunga lang dito ang sumbray. Yung isa to sa mga rason, why nakakomply sa requirements ay barang sombray why upod ginikanan hindi magrisgo ang vaccination team na ora mismo maturok pa sila sombray sa injection kaya una best ang nabawang nga requirements kita for resources to state ato na amo nang kita na sombray tapos may arakas ang permahan man ang guardian sa kon ginikanan no? Sabong palangadaan hambal ni Gov Lacson sa 12 to 17 dapat i-exercise na sombray ining kung dapat tumano na sa kinikanan ang pag-upod sa sila sa kabataan much more kapag umpisa sa 20 nito kung matigayon ang pag-vaccine sa 5 to 11 years old mas dapat updalig ang kinikanan kaya may naghubin ina-sombray. Correct na. Ariyo panugyan ni Governor Bong Lacson. Even diba 12 to 17, they have to be accompanied by their parents. More so if we start with 5 to 11. But you know what? My focus now is really the original sectors. We really have to ramp up the numbers of individuals from the original A1 to A5 or A7 already. Before we even start pushing for our PEDIA, no? But of course, we are accepting already from 12 to 17, accompanied by the parents. Ang pinakabakal sa Bagsonbray nga maran sa bakuna, ang amugin sa pinakakit. Ano to, Action Mar? Pfizer. Pfizer, oo. Tapos sa shot, Pfizer man ang sombray ang damo. Sa kabataan, Pfizer man. Ang isa sa mga din patagan kinaprobahan emergency use authorization ng Food and Drug Administration. Ano ba na mo maning gamiton at para kay Pfizer nga stocks of supply dito sa Negros Occidental ito na po tamo para sa sa cold room ng Provincial Health Office. Why natasubong Sinovac, Action Mar nga standby?
Ako naman may ara Yara pa sumbray. May kanubat pa. Sige naman pag tinapos sa mga kanubat. Magalit naman ang mga tao. Magalit natin na nagsumbray niya. Palagi lang may Pfizer, may butir na. Diyan kami tama sa mga adlaw. Dama gani nagakomento gani sa Pilipinas kay kabalo nagikita nga ang tao daw gapamilibad sa Sinovac sagi patagyapon kabaton sina. Naumo na abi. Man kay donasyon nga lang subrayin. Yun sa bagay. May balibaran sa Pilipinas ang donasyon sa China. Basi balibaran mo bla kag dason wala na gid may ipadala di bisan nga brand law disgrasyates na. Kasi makarapot na sa Cholopanon sa presidente ng China kung magkurisong niya sila namong ang pagpuna sumbray ang balibaran kundi iba na gid ba lang dinayo sa Pilipinas. Jadi apa aksyon na baray ay teka basi magkapagwas ang datos mga record ang ato sa provincial and secretary sa bakan mechanical team sa karamoon niya sa mga nabakunahan fully vaccinated individuals na nagrusanon kag talakad ng pediatric population. Report gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon na Marlon Heroboya. Mga ka-aksyon, padiin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kami serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sama sunod Aksyon Radio. Action Firing Line. Mga balita ng Aksyon Marlon, Ninovia, dulong sa Firing Line. ang Sinovac subong daw naglinong-linong no. Kuan inang daw pawala na lang ang iban. Pero amo nang hambal sa ngalos kalabanan nga damo gidya ang hindi magpaturok sang Sinovac mo. Hambal gani ni DOJ kaina, Secretary Makaksyon ano. Nga hindi na kinahanglan pa sang laye sang mandatory sang vaccination diri sa pungsod Pilipinas. DOJ Guevara siya nga aman, siya makita ta na subong nga ang mga Pinoy gusto na gidya magpabakuna. Action Firing Line. Matyagan tama na, kay adlaw may nagapabakuna gidman. Ang iba ng hesitancy nila nagakadula na gidman, no? Nagadistansya sa nagligad, subong nagapabakuna na gidman. Kikabalo sila nga pila kadlaw, bisan pagsulod mo ni sa CR da sa may plaza ho, basi pangitaan ka vaccination card na. Action Firing Line. Kag hindi kay mo yak pangihi or makapangmuhin da kun way ka vaccination card. So nagapabakuna ang halos kalabanan, kag way ka ginman dapat kakulbana. Galing nga choice mo na, nga di ka magpabakuna, hindi ka gidya mapilit. Action Firing Line. Pero kung una-on mo gid, ang iba nagpabakuna for good sang general public, para makabalik-balik kita ti ikaw ya, Action Oliver, hindi kayo magpabakuna. Action Firing Line. In short, medyo kwan man lanto-lanto ang ibang gani ho. Ti kita san o pataya, mahuya man tadi sa ila ho. Action Firing Line. Sige, ang ini nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTX. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo makaagda ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Kulabos na pero Bri, good PM. Pray lang nga ma-feel nga ang COMELEC hindi na masala sa pahog ka isa ka tawo upod sang Smart Magic ka China nga tadlong ang resulta kabutuhay o utod, no? Na utod tapan kalawig siya. Action Bri, name nami gani kay Presidente Duterte kay kun wala sa ginbuto, wala pa magtuhaw ang virus. Si kurit niya sa Ibi Magalona. Kurti ba? Si Jomar Lobrido ay classmate ko ho ba? Good evening, Firing Line. Kag Action Brian Morden, more power. Naga-monitor kami di sa Candoni sa mga igsuon ko da sa pamilya Dimol, Lobrido, Cardinal, kag kay Maishe. Madamo gid nga salamat taga linagumba nga mga balita. Salamat gid sa Jom
tag-iyasang Oriental Cafe na daw ang iya sini nga lolo, no? Romar Tamayo, good evening sa Sir. Monitor kami dia Shinda Kanda Gito Farm Duty Guard Mr. Tamayo Romar. Salamat gid. Diding alohamiento Raman Maria Filo Baton sa SP Village, Barangay Pahanukoy. Bao, salamat. Melanie Calvas Araman, thank you gid. Kag iban pa mga ka-action. Baka nami para tsadang oras ko medyo kulabos na. Anyway, sa Inis Action, Brian Morden, nag-aagda sa inyo karon liwata, no? Sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Maghilibati naman kita, buwas sa mga yapon ng istasyon, kag oras mga ka-action. Sa din ka man, nga bahin sang Pinas, labutan ka sa amon sining nga balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Tension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.